Nagatililipon kita makaron, sarayang nakapakahalga nga oras, sa kabuhi ko atong mga igmanggod, nga sa GR Ingalya Ikabandi, ag Jusel Rewis Randoy. Sa andang pagpangatubang, sa mahal nga Diyos ag sa katawhan, para magsumpa ko andang paghigugma, ag katampad bilang mag-asawa. Sa rayang sakramento it pagkasal, magpakigiba kita kanda, sa pagpangamuyo, nga padayon sanda nga magmahalan sa kada isaya. Kabay, roandang pagtuo, paghigugma ag pagkasantos, hay magpabilin, ag magtubo pagit sa paggiya it aton Ginoong Hesukristo sa andang pagpangabuhi.
Sa ngalan, sa Amay, kasana ka sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa ato Ginoong Jesucristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kapagiupod sa Espiritu Santo, yaronta sa inyong tanan. Kagyaraman sa inyo. Magmanghod, malipayon kita nga nagatililipon, makon nga adlaw, sa pagwitness sa pagigugmaanay ni JR ag ni Josel. Kita hay nagaampo sa Dios nga ibubo sa anda nga pag-iba bilang mag-asawa ro grasya agud nga sanda hay mangintampad sa isaga-gisaga. Himaya sa Dios sa kahitaasan. O maluluyon nga Dios, pamatii ang amon pangamuyo para sa imo mga alagad nga si JR kag Josel nga nagapalapit sa imo altar karon nga adlaw sa paghiusa sa sakramento sang kasal. Ibubo ang imo bugana nga grasya sa ila kag paligo na ang ila pagigugmaanay. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi ka nagaharibod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maglingkod ang magpamati, ipulong ityon. Balasahon gikan sa libro sang Genesis. Sadto nga panahon, sang gintugan na sang Diyos ang mga tanom, ang mga sapat, kag ang nahauna nga tawo nga si Adan. Nagsiling siya. Hindi maayo nga ang tawo mag-isa lamang. Himuan ko siya sing kabulig nga bagay sa iya. Gani, gindala sang Dios ang tanan nga mga sapat nga iya ginhimo, agud tan-awon ni Adan, kag ipahingalan niya sila. Si Adan naghatag sang mga ngalan sang tanan nga kahayupan, sa kapispisan sang kahanginan, kag sa tagsa kasapat sa latagon. Apang sa kay Adan, wala sing nakita nga kabulig nga bagay sa iya. Gani, ginpatulog siya sang Dios sing mahamuok gid. Kag sang nagtulog na si Adan, ginkuhaan siya sang isa sang iya mga gusok, kag ginpapali ang unod sa amo nga duog. Ang gusok nga ginkuha sang Dios sa lalaki, ginhimo niya nga babayi, kag gindala sa lalaki. Niyan ang lalaki nagsiling, initulan sang akon katulanan, kag unod sang akon unod. Tawgon siya nga babayi, bangod nga sa lalaki ginkuha siya. Tungod sini, ang lalaki magabiya sang iya amay kag iloy, kag magahiusa sa iya asawa, kag sila nga duha, mangin-isa. Ang pulong sang Diyos. Salmo sa pagsabat. Pagabindisyonan ang tawo nga nagatahod sa Ginoo, tanan. Pagabindisyonan ang tawo nga nagatahod sa Ginoo. Pagabindisyonan ang tawo nga nagatahod sa Ginoo, kag nagakabuhi suno sa iya mga sugo. Ang imo kinabudlayan, mangintuman sa imo kinahanglanon. Bulahan ikaw kag magmay nasuwagon ka, sabat. Pagabindisyonan ang tawo nga nagatahod sa Ginoo. Ang imo asawa, mangin kaangay sa mabinungahon nga balagon sang ubas, sa sulod sang imo balay. Ang imo mga anak, mangin kaangay sa mga salingsing sang kahoy nga olibo, sa palibot sang imo lamesa, sabat. Pagabindisyonan ang tawo nga nagatahod sa Ginoo. Katulad sini, pagabindisyonan ang tawo nga nagatahod sa Ginoo. Bindisyonan ikaw sang Ginoo gikan sa langit. Kabay pa nga makita mo ang pag-uswag sang iya banwa sa tanan nga adlaw sang imo kabuhi. Sabat. Pagabindisyonan ang tawo nga nagatahod sa Ginoo. Balasahon gikan sa sulat ni San Juan. Mga hinigugma, maghigugmaanay kita, kay ang gugma
nagagikan sa Dios. Ang nagahigugma, anak sang Dios, kag nakakilala sa Dios. Ang wala nagahigugma, wala makakilala sa Dios. Kay ang Dios gugma. Sa sini nga paagi, ginpahayag sang Dios ang iya gugma sa aton. Ginpadala niya ang iya bugtong anak sa kalibutan. Agud nga may kabuhi kita, paagi sa iya. Amo ini ang gugma. Hindi tungod kay naghigugma kita sa Dios, kundi siya naghigugma sa aton. Kag nagpadala sang iya anak, agud nga paagi sa iya. Mapatawad ang aton mga sala. Mga hinigugma, kung amo ini ang paghigugma sang Dios sa aton, dapat man kita maghigugmaanay. Wala gid sing isa nga nakakita sa Dios. Kung nagahigugmaanay kita, ang Dios nagakabuhi sa aton, kag ang iya gugma mahimpit sa aton. Ang pulong sang Dios. Bersikulo antes ang Ebanghelyo magtindog. Ang kabuhi sa gugma nagakabuhi sa Dios, kag ang Dios nagakabuhi sa iya. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo o Ginoo. Sadto nga panahon, sang katapusan nga panihapon, nagsiling si Jesus sa iya mga gintutunan. Ini amo ang akon sugo, maghigugmaanay kamo, subo nga ako nagahigugma sa inyo. Ang labing dako nga gugma nga mapakita sa isa ka tawo sa iya mga abyan. Amo ang paghalad sa iya kabuhi para sa ila. Mga abyan ko kamo, kung ginatuman ninyo ang akon mga sugo, wala ko na kamo ginatawag nga mga ulipon. Kayang ulipon wala makahibalo kung ano ang ginahimo sang iya agalon. Sa baylo, ginatawag ko kamo mga abyan, kay ginsugid ko sa inyo ang tanan nga ako nabatian gikan sa amay. Hindi kamo ang nagpili sa akon, kundi ako ang nagpili sa inyo, kag nagsugo sa inyo sa paglakat, kag sa pagpamunga sing madamo. Ang sahi sang bunga nga nagapadayon, dayon ng amay magahatag sa inyo sang bisan ano nga inyo pangayuon sa akon ngalan. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo, magpungko. Dayad nga gahon kinyo tanan. Palakpakan naton si JR ag si Joseph. Aton sa nang ginapanginbulahan, bangod nga sanda hay nagdesisyon nga magpakasal iya sa simbahan. Iya sa aton nga parokya hay pilang bilog ang nagapakasal iya sa aton sa simbahan, no? Agani ko may una nga kasal hay mat sa kakaiba ro mga tiyagon, no? Bangod may nagdesisyon nga magpakasal iya sa simbahan. Ang raya nga desisyon hay makabig naton nga courageous decision, no? Bangod yani nga sa tunga it pagbinaylo-baylo it kalibutan, pagbinaylo-baylo it values it kalibutan, nagababilin do aton nga pagpahayga sa sakramento it kasal. Daya nga sakramento hay buko manimorait mat sa magic, no? Nga kon kaslon sa simbahan ay maging perfectuon do pag-asawahay. Daya hay do sakramento hay tuburan it grasya. Pero ro nagapakasal sa dapat agihapon do dapat may andang effort, no? So kaibahan sa grasya Dios sa raya nga sakramento it kasal hay una man do andang kaugalingon nga dedikasyon sa isag-isaga. Makaron iya kita sa ginatawag nga tiyempo it Kwaresma. Usually hay
tagagsahon do nagpakasag kun kwaresma bangod may mga limitation do atong selebrasyon. Pero manami man nga sa raya nga panahon bangod sa pagkamatuod raya nga kwaresma hay aton nga pagpamagandong sa paghigugma Diyos sa tawo. Kay na sa ato ebanghelyo ginhambal waon man na it mas yabaw pa nga magpakita it paghigugma kaysa sa ro isaya ka tawo hay magpanginmatay sa anang hinigugma. Raya ro mahambay na ato madawom nga paghigugma nga haom ikaw nga magpanginmatay para sa imong ginahigugma. Haom ikaw nga magsakripisyo para sa imong ginahigugma. Aron mga igmanghod ag GR ag Josel ro inyong panumpaan makaron nga kamo hay haom nga magsakripisyo para sa isag-isaga. Di karon masukat do matuod nga pagigugma. Bukod namang imo it manami nga mga tiyagon, feelings, no? Kundi siya imo ka desisyon. Pareho ka atong Ginoo, no? Imaw nagtao ka aton it ehemplo. Imaw hay nagpanginmatay para katon sa pagigugma katon. Hamba pagani sa ibang ebanghelyo manahay malisod yun ngani magpanginmatay sa imong ginahigugma. How much more sa mga tawo nga bukon nimot ginahigugma o wa nagahigugma kimo o nagahimo isaga, no? So si Jesus nagpanginmatay imaw bisan mana roan ang ginpanginmat dyan hiro mga tawo nga mga makasasaga hiro mga tawo nga wa nagahigugma kana. Pero importante iya sa ebanghelyo akot amana nag-una, no? Kay na sa aton nga bagasahon bukonit kamo ro nagigugma kakon kundi ako ro una nga nagigugma kinyo. Raya ro idea ang pagigugma nga kunta, no? Hindi bagid siguro naton doon maabot, no? Pero una kunta ro pagpaninguha nga maabot kundo yung klase pagigugma nga nagasakripisyo. Haron do mensahe, no, it aton nga selebrasyon sa rayang sugod it kwaresma ro tumagsahon nga pagigugma it Dios. Roy madurason kun haman nga sa makaron nga kwaresma kita nga mga Katoliko hay ginaengganyo nga mangin mapinangamuyon, magpuasa, ag magbulig sa ato sigatawo. Actually, dayang arang tatlo ka mga buhaton it sa rayang kwaresma hay raya hay buhaton it pagigugma, no? For example, do pagpuasa, no? Raya hay sakripisyo, no? So ginatrain kita nga bukod yamang it ra atong kaugalingon do atong ginaisip kundi nga haom kita nga magsakripisyo para sa iba. Nagapuasa kita agod nga ro aton naging puasa nga to, for example nga pagkaon hay aton man nga itao sa iba. So may unang sakripisyo. So maron man, no? JR ag Josel, no? Pero inyo kara nga kung kamungon hay mag-asawa bukod niyang imong kaugalingon di imong ginaisip. Kundi nga ikaw, JR, ginaisip mo man kung ano ro kapakanan ni Josel. O ikaw, Josel, o ano ro kapakanan man ni JR. So, not anymore kung ano ro imo nga kaugalingon. Kundi nga kung ano ro mayad sa isa-isaga. Later on, siyempre, sa inyo nga mga unga. No? So, doon do sakripisyo, doon do pagpuasa. No? Kaibahan man karon ro sa rayang kwaresma, kita hay ginaengganyo nga mangin maalwan, no? Pero pagigugma hay gusto nga magtao, no? Dahil rason ko naman nga kung may ginahigugma ka, nagatao ka it regalo, no? Because sa gigugma gusto na nga there's something nga maitao, no? Ikaw, may imong ginarigalo. Mga doon do ro huyog it nagahigugma, want to give something. So doon madurason kung naman nga sa raya nga kwaresma,
kita hay ginainganyo nga maging maalwan, no? Maglimos, magtao sa mga nagakinahanglan. So maruman JR ag Josel, no? Something to give, no? Imong kaugalingon, bukod siguro mga butang kundi imong nga kaugalingon. Ro kada isa-isa kinyo ginatao ro kaugalingon sa isa-isa. So maron sa Kwaresma, no? Nagatao, no? Nagabulig. Ag kaibahan man sa rayang Kwaresma ro pagpangamuyo, no? Agraya ri importante, no? Pagpangamuyo. Ro nagahigugma hay gusto pirmi nga ro anang ginahigugma hay kaibahan nana, no? Una ro presensya it anang ginahigugma, no? Do natural nga baga tiyagon it nagahigugma gusto nana nga ana pirmi nga kaibahan ro anang ginahigugma. Kung kita hay magpangamuyo, una kita sa presensya it Dios, no? Din aton nga kung imo nga pagpangamuyo hay tudok sa tagipusoon, mabatagan nimo ro presensya it Dios. Bisan siin ka, ag ikaw hay matutom, madawom ro imong pagpangamuyo, una ka sa presensya it Dios. So, kung dumag-asawa, for example, ikaw, JR, ag Josel, kung kamo hay nagapangamuyo, actually, bisan yani nga mangayo kamo sa isag-isaga, ag kamo hay nagapangamuyo, ro physical nga rayang separation, no? Do physical nga distansya, hay hindi ron maging upang nga kamo hay mangimabatsagan do presensya it isag-isaga. Bangod may una nga gahom ro pangamuyo nga bisan do distansya hay hindi makaupang kun daya nga pagpangamuyo it madagom hay inyong ginahimo. So sa rayang okasyon it Kwaresma rin man ginainganyo katon, no? Dapat kita maging mapinangamuyoon akod ma-experiensyahan natin do presensya it Diyos. Amaro man JR ag Josel, no? Sa inyong pag-iba bilang mag-asawa, kabay pa nga indi gid pagkaligtaan sa tunga it kasakuon it kalibutan kunta hay indi gid ninyo pagkaligtaan nga magtao it tiyempo sa pagpangamuyo. Kunamat hay may mga butang sa kalibutan nga nagakatabo o mga bukot manami nga nagakatabo bangod yang nakaligtaan naton do pagpunduanay do pagpamagandong ag do pagpangamuyo. So daya Josel JR, no? Sa rayang okasyon itinyong kasal ro grasya it Diyos hay available, no? Inbuksan do tuburan it grasya it Diyos paagi sa sakramento. Pero kinahangan niya kamo hay mambanaton magsag-ob, no? Una ro the wellspring. Pero kinahangan nyo nga magsag-ob, may effort nga halingkin nyo agud nga so inyo nga pag-iba ilang mag-asawa hay mangin madinagagon o mangin fruitful, o mangin successful. Kunit bangod sa inyo nga effort yang, kunit bangod sa grasya it Diyos. Akamo nga mga negatibo niya, no? Kabay pa nga padayon do aton nga pagpangamuyo kay JR kay Josel agud sanda hay mangin madinagagon do anang pag-iba bilang mag-asawa. Kita tanan sa rayang tiempo man it Kwaresma, no? Take ko rin tayong opportunity kabay nga papag-uno naton o aton nga himuon do atong katungdanan sa pagbahit pagigugma paagi sa mga buhaton sa rayang tiempo et Kwaresma agud nga ma-celebrate naton ro pagigugma it Dios, ro tumagsahon nga pagigugma it Dios nga naging pakita katon paagi sa pagpanginmatay, pagsakripisyo ka ng kaugalingon para sa aton nga kaluwasan. Makaron hay mag-proceed kita sa rito it pagkasal. Kinahinyo ro mga nino ag ninang nga mag-adto ya sa printe para sa aton nga kasal.
Inigugma nga mga kalasalon, G.R. Josel, dili kamo sa karon nga adlaw sa atubangan sang Ginoo kag sa atubangan sang Santa Iglesia sa pagpalig-on sa inyo pagigugmaanay sa isa ka dili mabugras nga higot sang paghiusa. Nagapangamuyo ako tungod sa inyo, agod nga ang Ginoo magbendisyon sing bugana sa inyo pagigugmaanay kag magbulig sa inyo sa pagtuman gihapon sa mga katungdanan sa inyo pag-asawahay. Kagamutanan, mga kauturan nga nagatilipon diri, igampo man ninyo ini nga mga kalasalon kag batunan ninyo sila sumong mga bag-ong mag-asawa sa aton katilingban a Kristohanon. At karon mga kalasalon, nagaagda ko sa inyo sa pagsabat sa masunod nga pamangkot. Josel, hilway ka bala sa pagtugyan sa imo kaugalingon, sa pagigugma kag sa pag-alagad sa imo bana tubtub sa kamatayon? Opo. G.R. Hilway ka bala sa pagtugyan sa imo kaugalingon, sa pagigugma kag sa pag-alagad sa imo asawa tubtub sa kamatayon? Opo. Handa ba kamong daywa sa pagtuytoy sa mga unga nga itaoy Diyos kinyo, agot sandahay mangin mayad nga mga Kristiyanos? Opo, Father. Father. G.R. Joseph, tungod kay buot ka mo magbaton sang sakramento sang kasal sa atubangan sang Ginoo kag sang Santa Iglesia, magkaptanay ka mo anay. Holding hands. Tanda ini sa inyo matuod nga tuyo sa pagpakasal. Josel, buot ka bala, mamana kay GR nga yari diri sa imuluyo, suno sa kinabatasan, nagasuguan sang aton Iloy Santa Iglesia. Oo, Father. Buot ka bala, mangin iya asawa. Oo, Father. Ginahibatan mo siya nga imo bana. Oo, Father. GR, buot ka bala mga asawa kay Josel nga yari diri sa imuluyo, suno sa kinabatasan, nagasuguan sa aton Iloy Santa Iglesia. Oo, Father. Buot ka bala nga mangin iya bana. Oo, Father. Ginabaton mo siya nga imo asawa. Oo, Father. Makaron hay ngadi ka mo sunod kakon. Suguti kami. O Ginoo. Naputog karon nga kaadlaw. Na maging isa kami. Sa tagitusoon. Nagsakalag. Sa kalipay. Ukon sa kasubo. Sa kahamungayaan. Ukon sa kainuyon. Maayong lawas. Ukon sa baltian. Tugtog sa among kamatayon. Sa gaho maginhatag sa Santa Iglesia sa akon sa pagpanaksi sang tanan nga mga tumalambong ako nagapamatuod kag nagabendisyon sa higot sa inyo kasal sa ngalan sa Ama sa Anak sa Espiritu Santo. Makaron aton nga bendisyonan inyong nga mga aras ag singsing. Ang aton bulig yara sa Ginoo nga nagbuhat sang langit ug sang duta. Mga moy kita, bendisyon ni o Ginoo ini nga imong mga alagad sang nagakaigo nga manggad kay pangabuhian nga mo ang kahulugan sini nga mga aras. Agod nga ila magamit ini sa pagdangat sang kabuhi nga walay katapusan pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Bendisyon ni man o Ginoo ini nga mga singsing agod nga iniimo mga alagad nga magasuksok sini magigugmaan na sing dayon ka maunungay sa gihapon bagi kay Kristo nga amon Ginoo. Karon magatagay kamo sang singsing kag mga aras. Sunod ka ako. Batot na ako. Josel. Josel. Josel.
batuna, kag isokso, ining singsing, natanda, sang akon, paghigugma, paghiunong sa imo, sa ngalan sang Amay, sa Anak, sang Espiritu Santo. Amen. GR. Batuna, GR Batuna. Kag-isok-sok, Kag Isuksok. ining singsing, Ining Singsing. natanda, Natanda. sang akon pagigugma, Sang akong pagigugma. pag-iunong sa imo, Pagpahinunong sa imo. sa ngalan sang Amay, Sa ngalan sang Amay. Sa Anak. Espiritu Santo. Sa Espiritu Santo. Amen. Ginhatag ko sa imo, ining mga aras, na pasalig, sa akong paghigugma, sa pag-alagad, sa imo, para sa imong ikaayo, sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Binabati ko. Tumaka mo ito. Aton nga pamalakpakan, ro atong bagong kinasal sa atong parokya. Magtindugutanan, balikon sa pungkuan na atong mga ninong-ninang. Magtindugutanan para sa pangamuyo at mga tumuo. Mga kauturan karon para mangamuy kita sa kinahanglanon sa bilog nga katilingban, kag binagid para sa mga bagong kinasal, kag para sa tanan nga mag-asawa agud na ila pag-asawahay, mangin larawan sang paghiusa kag pagigugma ni Kristo sa iyang mga sakop. Gatong sabat, dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Para sa bilog nga san agud niya paagis sa iya mapainubuson niya pag-alagad. Mangintanda siya sang paghigugma ni Kristo sa atubangan sang tanan niya mga tawo, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Para sa aton pungsod kag banwa, agud niya maglunta diri ang paghidait kag ang hustisya, paagi sa paghangpanay, paghigugmaanay, kag paghiliusa sang tanan niya mapumuluyo, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Para sa aton mga pamilya, agod nga maghangpanay kag maghigugmaanay ang mga ginikanan kag ang mga kabataan sa bagay nga magpakita sila nga si Hesukristo nagapuyo sa tunga nila, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Para sa bagong kinasal nga si GR kag Josel, agod niya ang Ginoo magpahigugyon sang ila mga tigipusoon sa gihapon, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Agod niya maghangpanay kag maghigugmaanay sila sa tanan nga mga adlaw sang ila pag-asawahay, kag magbinuligay sing matutom sa tion sang kalipay, kag sa tion sang kalisod, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Agod nga sila mangin matinuuhon, kag mapisan nga mga ginikanan, sang mga kabataan nga ibugay sang Dios sa ila, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Agud nga magtinguha sila sa pagpasanto sang ilang mga kaugalingon, nga pamilya, kag sang ilang mga kasilingan, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Agud nga ang Ginoo, magpabugtaliwat sang grasya sang sakramento sang kasal, sa tanan nga mga mag-asawa, nga nagatambong diri, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo. Para sa aton mga pinalangga kag mga kauturan nga nagtaliwan na sa sini nga kalibutan, agud nga hatagan sila sang Ginoo sang kapahuwayan kakalipayan nga walay katapusan, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo, Ginoo.
O Ginoo, tamda ang mga pangamuyo sa imo simbahan, agud nga ang wala namon ginapaabot nga maagom, mangko namon gikan sa imo ay tupong nga kaluoy. Pinapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Magpungko ang magpaom sa paghalad. Kandol sponsor, Sindihando Kandila. Isunod bandayon do pagtakod at bellow accord. Magtindog. Magpangamuyo kamo, mga igmanghod, agud nga ro ako nagreinyong sakripisyo, mahamudan ni Diyos, amay makagagahom santanan. Batunon untas ang Ginoong sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag himayaan sang iyang ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, batuna ang mga dulot nga amon ginahalad para ka JR Agjosel, nga karon ginpahiusa mo sa balaan nga kasal. Ang imo grasya nagiusa sa ila sa sini nga sakramento, bendisyon ni kag apini ang ila pag-asawahay. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid. Takos nga tuod ag angay gid, higo mapuslanon sa kaluwasan, nga sa gihapon ko sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo, o Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kagway katapusan nga Dios, gani sa imo pagigugma ang tawo nagikan, sa pagigugma dapat siya magpangabuhi sa gihapon diri sa duta. Ako nga sa ulihi, madangat man niya ang kabugusan sining imo pagigugma sa langit. Pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Pagi man kay Kristo ang mga angheles kag mga santos nagadayaw sa imo sa langit. Kagupod sa ila, nagaamba man kami sing malipayon nga nagasiling.
magluhod. Santos ikaw, nga tudo Ginoo, kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani padalangin mo Espiritu sa pagpasantos sining mga dulot, agud nga mahimo ini para sa amon, nga lawas kay dugo sang amon Ginoo nga Jesucristo. Sa wala pa sa gintugyan, sa kamatayon, naging baton sing kinabubuton. Naging kuha pamihakpiak ang tinapay, nga nagapasalamat sa imo. Kaya naging panagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka magkaon sini, kaya mong akon lawas sa gatugyan para sa inyo. Sumungmaan pagkatapos ang panihapon, naging kuha ang kalis, nagpasalamat liwat, impalibot ini sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka maginom sa sining kalis, kaya mong kalis ang akong dugo, ang dugo sang bago, kaway katapusan niya kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala, himuan nyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Ginabantala namon o Ginoo ang imo kamatayon, kag amon ginapahayag ang imo pagkabanhaw, tubtob sa imo pagbalik. Gani amay, amon ginahalad sa imo ng tinapay sang kabuhi, gining kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sa handumanan sang pagkamatay, kapag kabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay mo kami ginkabig nga mga takos sa bagatubang, kag sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami, nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas sa dugo ni Kristo, o ginudumduma ang imo simbahan, nga nalapnag sa bugos sa kalibutan. Himpita siya sa bagigugma, ubod sa amon Santo Papa nga si Francis, amon Obispo nga si Jose Corazon, ag tanan nga mga kaparian. Dumduma man si J.R. kag si Josel, nga imo gintuytuyan sa sining adlaw sa ila kasal. Ako niya paagi sa imo grasya, magkabuhi sila sa gihapon, sa pagigugma kag pagidait. Dumduma ang mga sakop sining among katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan. Matuna sila sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, nga yari dili nagatambong, agad maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo, ubod kay Santa Maria Virgen Eloisang Diyos, kay San Jose nga iya esposo, ud sa mga apostoles, kay San Blas, ag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, pud sa iya kag dira sa iya, ginahatag sa imo o Diyos, amay nga makagagahom, sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan niya dungog kagimaya sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Magtindog. Tungod dagi sugo it aton nga manuwas, manawag kita sa atong amay sagang.
Mga muyo kita sa Ginoo para kay J.R. Josel nga nagapalapit sa altar sang Dios sa pagsugod sa ila pag-asawahay. Ako niya paagi sa pag-ambit sa lawas sa dugo ni Kristo, mahiusa sila sa gihapon sa ila pagigugmaanay. O labing balaan nga amay, sa pagdihon mo sang tawo sa imo kaugalingon nga dagway, gintuga mo sila nga lalaki kag babayi, agod bilang bana kag asawa, nga natingob sa lawas sa tagipusoon, ila matuman ang ila katungdanan sa kalibutan. O Diyos, sa pagpahayag sang katuyuan sa imugugma, ginhimo mo nga ang pagigugmaanay sang bana kag asawa, manginlarawan sang kasugtanan sa tunga nimo kag sa imo katawuhan. Sa sakramento sang Kristiyano nga pag-asawahay, ang paghiusa sang bana kag sang asawa ng intimaan sang makatilingala nga paghiusa ni Kristo subong esposo sang iya simbahan. Untaya o Ginoo ang imo kamot sa pagbindisyon sa imo mga anak nga sa J.R. kag Josel. Kag puna ang ila tagipusoon sang gahom sang Espiritu Santo. Itugot o Ginoo nga sa ila pagsugod sa pagkabuhi sini nga sakramento, mahatag nila sa isa kag isa ang mga dulot sa imo gugma. Himoa sila nga isa sa tagipusoon kag kalag, kag manginhanda-tanda sa isa kag isa sa imo presensya. O Ginoo, itugot, agud nga ang tanan nila nga ginahimo mapatungod sa pagbalay sang matuod nga puloy-an. Kabay nga ila patubuon ng ila mga anak suno sa pagtulunan sa ebanghelyo, kag ila sila mahanda para sa imo langitnon nga panimalay. Bendisyoni ining imo anak nga si Josel, agud mangin maayos siya nga asawa kag iloy, maabi-abihon kag mahigugmaon, maalwan kag malulo. Bendisyoni man ining imo anak nga si J.R., agud siya mangin masaligan kag matutom nga bana kag amay, kag matinatapon kag mapisan nga amay. Labing balaan nga amay, itugot kay ning mag-asawa nga nagabayluhanay sa ila saad sa imo presensya, ka nagahandom sa pag-ambit sa imo lamesa diri sa duta, makalingkod sa imo sa bangkete sang imo ginharian sa langit. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. O Ginoo Jesucristo, ko nagsiling sa imong mga apostoles, ang pagidait kinabiling ko sa inyo, ang akon pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sing paghidait kag paghiusa, ikaw nga nagakabuhi, nga nagahari sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang paghidait sa Ginoo, yaragihapon sa inyo. Kagyara man sa inyo. Magdaon kamo paghidait.
Magluhod. Maigmang dara sa Yesu Kristo, Rokoderyo Diyos, nga nagawala at masaga it kalibutan, bulahan kita nga makaambit saan nga bangkete. Ginoo, dila ko takos nga magsulod ka sa akon puluyan, apang imit lang lamang isa ka pulong, kag magaayo ang akon kalag. Chord sponsor, Boy Union do Chord, Agbelo. Mga muyo kita, Magtindog. o Ginoo, imo kami gintawag bilang mga dinapit sa imo bangkete. Itugot nga si J.R. Josel nga karon nahiusa na sa sakramento sang kasal, magmangin mainunungon sa gihapon sa imo, kag magpanaksi sa imo ngalan sa bugos nga kalibutan. Pinapangayo naman nini sa imo, pagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. J.R. Josel, kay nabato na ninyo ang santo sa sakramento sang kasal, ang akon amaynon nga paglaygay sa inyo amo ini. Magulungay kamo sa gihapon, magbuligan kamo, no? Josel, higugmaa ang imo bana, kag tatapasing maayo ang imo panimalay. Pagpadayon ka sa pagtuo, sa bagigugma, ag sa pagpakasantos. J.R., higugmaon mo ang imo asawa, subong nga si Kristo nagahigugma sa iya mga sakop. Kag magpangabuhi ka, upod sa imo asawa, sa santos nga pagkahadlok sa Dios. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa inyo. Kabay nga ang Dios, kagamhanan nga amay, magatag sa iya kalipay sa inyo, kag mabindisyonan niya kamo sa inyo mga kabataan. Amen. Kabay nga ang bugto nga anak sang Dios, magaluoy, kag magbulig sa inyo sa maayo kag malain nga kahimtangan. Amen. Kabay nga ang Espiritu Santo, magpuno sa inyo tagipusoon sa iya pagigugma. Amen. Kag bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Nakat kita sa bagida at pagigugma, nalada ang santos nga misa. Salamat sa Diyos. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan niya sa Jesus. Santa Maria, Elay sang Diyos.
Igampo mo kami nga mga kasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Magpungkuan na, kapirmaan na kita bago mag-kiss. Ang makaroon ay pwede yung mag-kiss si JR at si Joseph.